Sa number 9, Land Bank of the Philippines naglunsar sa isa ka programa kainasang aga sa Bacolod City. Gasarang sila magpahulam sang kwarta sa mga magagbay nga negosyante nga may gamay nga interes. Naglunsar ang Land Bank sang Lifting MSMEs Lending Program sa Negros Occidental sa gitpatigayon nga padayon MSME Fair sa Ayala Malls Capital Central sa Bacolod City sini nga Biyernes sang aga. Sunod sa kay Eden Hapitana, ang Land Bank First Vice President, tinutuyo sang Lifting MSME sugo ng Land Bank's innovative financing thrust towards inclusive national growth through micro, small and medium enterprises lending program nga mas mangin accessible ang pagpautang para sa mga working capital, pagbakal sang kagamitan kag pagpuuswag sang negosyo. Gipahayag pa ni Hapitana nga ginlunsar ini sang Land Bank para sa mga magagbay nga mga negosyante kung sa diin mayara sang manubo nga interest rate nga 8 to 10%. Suno kay Hapitana, ini ang pinakamanubo nga interest rate sa market. Mahimo nga makahulam ang mga start-up nga mga negosyo kung yadtong nagasugod pa lamang sang tubtub 500,000 pesos. Kagang sa mga nag-level up na, sarang naman makahulam sang 500,000 pesos tubtub 5 million pesos pasaka. Samtang, mahimo nga maka-apply online paagi sa pagbisita sa website sang Land Bank. Sunod naman nga igalunsar ang programa sa Mindanao kag Luzon nga area. We hope that Land Bank can be able to assist our small businessmen. As you know, MSMEs is actually the backbone of our economy. It comprises 99.6%. Ang Land Bank po nag-develop ng programang pautang para po sa ating mga maliliit na negosyo. Kasi alam natin sa ngayon, ang dami nagpapautang, kaso nga lang po medyo mahal. So ito yung Land Bank, being a formal lending institution, we would like to provide full suite services to our small and medium enterprises.